Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Siyudad sang Bacolod, liwat ng una sa may pinakamadamong kaso ng COVID-19 na record kahapon adlaw sa Western Visayas. Kapulisan padayon ang panawagan sa driver na nakabunggo kag napatay sa isa ka senior citizen sa barangay Alihis. Balita National Pilipinas nalakip sa unang tranche sang COVID-19 vaccine donation sa Estados Unidos. Kadamuon sa mga nagpabakuna nga senior citizen sa Pilipinas manubo sunod sa Department of Health. Balita International, global death toll bangod sa COVID-19 masobra na sa 3.8 milyones. Sa sports balita, update kita sa NBA Conference Semifinal. Maayong nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Hunyo 13, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel, Kabato, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Manila Broadcasting Company. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last I saw sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Naglabot na sa 55,082 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 978. Nanguna ang syudad sang Bacolod sa may madamong kaso nga may 236, ginasundan sang Iloilo Province 173, Negros Occidental 162, Iloilo City 155, Aklan 138, Capiz 65, Antique 25, kag Guimaras 24. Samtang 134 naman ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 42,542, kag tatlo ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,277. Ang Western Visayas sa may 11,246 ka-aktibo nga kaso sa COVID-19. Nabalaka naman si Vice Mayor Elcid Familiaran sa epekto nga mahimo idulot sa community quarantine status ang syudad kasunod sang natabo nga pagtaas ang kaso sa COVID-19 kahapon adlaw Sabado, Hunyo 12, 2021. Sudo kay Familiaran, base sa impormasyon nga nakuha, mayara sang 236 ka bago nga kaso sa COVID-19 ang syudad. Kagdugang pa ni Familiaran, isa kapag sinapol ang ginpatawag ni Mayor Bigli Nadia kahapon nga adlaw agud talakayon ang amo nga concern. Nagapati ang BC Alcalde ang pagkumpiyansa sang Bacolod noon ang isa sa nagapangunang rason kung nga natabo ini nga sitwasyon. Meeting karon si Mayor naging call tungod sa kadasig na pag-saka. Hindi man ta kapagusto siyang aton measure, so we don't want to nga mag-saka yung aton status ng apektadong ekonomiya. Kabahin sang pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Tatlo sa 12 ka close contacts ang COVID-19 case number 29 sa banwa sang Don Salvador Benedicto ang nagpositibo sa virus. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag DSB Mayor Marcelin de la Cruz ngang tatlo ginalakipan sang duha ka kaupod sa balay ni case number 29 kay isa amo nagalabada sa ila. Suro kay De La Cruz, nagapadayon ng contact tracing sa banwa kag karon may 11 na ka naka-record ginaging close contact sang tatlo nga nagpositibo. Dugang pa ni De La Cruz sa talana pangay paydalom sa RT-PCR test ang 11 apang ginapaabot sang alkalde nga madugangan ini bungod sa nagapadayon nga contact tracing. Sa karon 4 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa banwa. Going ang aton contact tracing, ang tatlo nga ini nga close contact nga nagpositive ni case number 29 daw ang duwa upod niya sa iya balay, kag ang isa daw gapanglaba sa ilaman. Kabahin sa pagpahayag ni DSB Mayor Marcelin de la Cruz. Ginatinguan sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod nga mapadasig ang pag-roll out sang COVID-19 vaccine nga ginalokar sang national government. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, maayo ang dalagan sang vaccination program sang syudad bangod sa kadamuon sa nga numero sa mga individual nga nagapabakuna sa nagkalain-lain nga vaccination center. Ginkalipay ni Familiaran ang ginpakita ang interes sang publiko angot sa vaccination program sang syudad sa diin golpeada man ang pagdamo sa mga nagaparehistro sa tagsa ka barangay. Lakip na sa online registration. Ginalauman sini nga madayon lang ang schedule sang delivery sang AstraZeneca vaccine nga gin-order sang syudad na gintalana sa bulan sang Hulyo.
Sa dugang nga balita lokal, padayon ang panawagan sang Police Station 7 sa driver sang pribado nga salakyan nga makonsensya kag magsungka matapos nga nabungguan kag napatay ang senior citizen sa tubangan sang Memorial Park sa Barangay Alihis, siyudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Olivia Porceso, pumuluyo sang ECC Village, Barangay Alihis. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station 7, ang biktima ang nagtabok sa dalan kag una nga nagbayad sang plete sa driver sang jeep sang natabo ang insidente. Dugang pa ni Bonilla sa ilang investigasyon, puti nga Toyota Vios ang nagbunggo sa biktima base man sa emblem sang salakyan nga recover sa lugar sang insidente. Magapakig-angot man ang Police Station 7 sa mga shop sa Toyota, posible makilala ang suspect. Ginpayag ni Anay Negros Occidental Governor Lito Coscolluela nga 3 sa 6 ka giningadlan bilang nominee sang Isang Bayan Coalition nga magapapili bilang presidente kag vice-presidente sa 2022 eleksyon. Ang nagsiling nga wala pa nila ginakonsiderar ang posisyon sa pagka-presidente apang ginaabi-abi ang paglakip sa ila bilang nominado. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpayag ni Coscolluela nga isa man sa convenor sang Isang Bayan ang 3 ginalakipan nanday Senator Grace Poe, Attorney Chel Jokno kag Batangas Representative Vilma Santos Recto. Suno kay Coscolluela, nominasyon pa lamang ginhimo kay isa sa ila nga himuon sa pagpili sang ila suportahan niya kandidato among pagpatigayon sang online survey kung sino ang manggibabaw sa rating. Sa piyak nga bahin, ginpayag ni Coscolluela nga wala nalakip sa nominee si Senator Manny Pacquiao bangod sa ilang nakitaan nga may pila ini kapanindugan nga wala nagaupod sa ginaduso sang Isang Bayan apang ginklaro nga bukas sila kung may makitaan nga pagbag-o sa opinyon sang senador. Nominate ka mo, no? Ginabaton mo ang nomination. Kag magasugot ka mo nga sundon ang tawag ang patakaran sa Isang Bayan. Si Anay Negros Occidental Governor Lito Coscolluela. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginkompirma ni Mario Amaca, principal sa Negros Occidental High School, nga natalana nga pag-ausisaon sa eksperto ang ginalegar bulalakaw nga nagtupa sa compound sa mga eskwelahan nagligad nga semana. Suno kay Amaca, sa maabot nga Lunes, Hunyo 14, 2021, isa ka geologist gikan sa Penro ang magakadto sa eskwelahan na mausisa kag hibaloon ang kamotoran. Nagapati si Amaca nga isa ka bulalakaw ang nagtupa sa eskwelahan base man sa pagkumparar sini sa malitrato nga makit-an sa pag-search sa Google. Sa Monday pa, makakadto ang geologist ng Penro sa DNR sa ako ni check nila to. Dala nila mo chemicals para i-check. Pero dalaban na pa. Take 1 week kung gintulaan sa Google mo. Ang kabahin sa pagpahayag ni NOHS Principal Mario Amaca. Last size 15 Action Radio, Philippine Standard Time sa Balita National. Pilipinas nalakip sa unang tranche sa COVID-19 vaccine donation sa Estados Unidos. Kadamuon sa mga nagpabakuna ng senior citizen sa Pilipinas, manubo pa sunod sa Department of Health. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning mga ka-aksyon. How are you today? Happy Sunday everyone. Sa nagaupod sa akon, good morning gid. Kay Alex Montesa, sir, good morning sa imo. Yes, have a blessed Sunday. And of course, si Atia Kim Meriman, have a blessed Sunday man. Dress sa may Murcia, of course. And, ano ning ambali Sir Alex Mandali lang. Ay, bongga. Okay. Kay Miss Homa Lumena, good morning. And also Ma'am Vanessa Mayo, happy Sunday, Ma'am Van. And also to Doc Mayo of Rochester, Minnesota. Minnesota. Good morning sa inyo, Doc Mayo and Ma'am Van. And of course, sa nag-aupod sa aton subong nga aga, good morning, good. I don't know kung mo lang yung nag-comment or hindi ko lang makita ang iban. Dali lang yun mga ka-aksyon, nakidiri ko si Saon sa isa namon ka-monitor. Kaya basi bala, kaya mo lang niya nag-appear di sa akon, yung nag-comment. And then, basi bala may nag-comment kay Iban. Let's see. Dali lang. Ay, hindi ako kabalo.
Wait lang. Ahay, hindi na tong, okay, are. Sige, kaya amo lang din ga-appear sa akon eh. Basi bala, amo lang nito ang nag-comment or wala ko lang nakita. No, may ga-comment iban. At are, gita ni eh. Sige, dali lang. Kay i-refresh ko na yung ako niya monitor. Good morning man kay dali na lang ko gani malantaw kay akong monitor din di amo. Kay okay, dali lang gid. Sige, kay. Are, good morning kay Neher Arzaga. Good morning dala sa imo. Kay Maninoy Michael June P. Season. Good morning. Blessed Sunday to you. Greet niya lang. Belated happy birthday si Manong Renan Pangantion Carmona of Coronadal, South Cotabato. And Victorio Daddy Pok Gison of Deca Homes, Barangay Cabog from Chateau Elise, Paranaque. Okay. Ginatamyaw man ni Alex Montesa, sila ni Ma'am Van, sila Doc Mayo, Mrs. Alvarez sang Tangob, si Miss Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon, sang Pandanan DSB, upod sa puwersa sang Energy Funds Club. Good morning, good. Manjo Arnejo, good morning. Greet niya lang, happy birthday, si Kagawad Eddie Reyosora. Happy birthday, Kagawad! Kay sang Blooming treat mo siya. Baryoga Ray, good morning man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning Ma'am Elizabeth. Please greet my daughter Ellen Grace Gamala on her birthday today. Happy birthday Ellen. Enjoy your day and God bless you always. And si ginagreet man ni Alex Montesa, sila ni Sir Noel Amar, Billy Leoligo, and Jonard Ostonal. Okay, balik na ta. Miss Jinky Dilagdon, good morning. Alright, stand by for Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last 6:20 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginanunsyo sang US Embassy nga kalakip ang Pilipinas sa unang tranche sang COVID-19 vaccine donation halin sa Estados Unidos. Suno kay John Law, Charge of Affairs sa US Embassy diri sa Pilipinas. Sa katapusan sang Hunyo, magluwas sa ihatag sang US sa COVAX, handa man ini nga magdonar sang 80 milyones ka doses sang bakuna nga yara pasubong sa Estados Unidos. Ini ang malapit 13% nga yara sa US kag ginklaro ni US President Joe Biden nga para lamang ini sa karon nga bulan. Dugang pa ni Law plano sang US nga maghatag sang dugang pangadonasyon sa mga masunod nga binulan. Palayag pa ni Law, wala pa may baluan kung pila ang mapadala sa first tranche ng bakuna. Una na ginanunsyo ni Biden nga magabakal ang US ang tunga sa bilyon nga COVID-19 vaccine doses para sa lower income countries. Ginpahayag naman sa Department of Health o DOH nga magamay lamang ang porsyento sa mga senior citizens sa Pilipinas ang nabakunahan sa COVID-19 bangod sa hangkat sa COVID-19 vaccine, bangod sa hangkat sa accessibility sa mga vaccination sites. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, 5 lamang ka porsyento sa masobra 8 milyones nga populasyon sa senior citizens ang natapos na bakunahan. Patag ni Verriere, hindi lamang hesitancy ang problema kundi sa pag-access man sa bakuna may mga senior citizens nga nahadlok nga magwa kag iban na budlayan nga magsakay sa depasahay nga salakyan kag bedridden. Tungod sini ginpahayag ni Verriere nga ginpabakod sa karon sa DOH sa kada local government units ang house-to-house vaccination efforts agud masolusyonan ang manubo nga vaccination turnout sa mga senior citizens.
Ginpahayag sa Octa Research Group na nagnubo sa 3% ang average numbers ng bagong kasos ng COVID-19 sa Pilipinas halin Hunyo 4 tubtub 11. Sunod sa Octa, ang reproduction numbers sa pungsod yara sa 1.02 na nagakahulugan niya pada ng transmission ng virus. Samtang 27% sa bagong kaso ang nagikan sa National Capital Region Plus na ginalakipan sa NCR, Cavite, Laguna, Bulacan, kag Rizal. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginengganyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga Pinoy nga sundo ng hinimuan sa Philippine Heroes sa panahon nga ang Pilipinas nagpakig-away sa COVID-19 pandemic. Ginhimo sang Presidente ang pahayag sa isa ka video message nga ginpagwa pagkatapos ang flag and breath-laying ceremony. Naging patigayon kadungan sa ika-123 na anibersaryo sa Philippine Independence sa Luneta Park sa Manila. Suno kay Presidente Duterte ang pagtilaw sa mga nagliligad niya tinuig among naghangkat sa karakter sa kada Pinoy para maggiho bilang isa ka nasyon. Dugang pas ang Presidente ang kada isa sa aton ginatawag bilang baganihan para sa aton kinamatarong nga magbato para sa kayuhan sang tanan. Last 6:23 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Ang Biogesic. Alright, so sige, good morning man kay Miss Jinky Dialagdon, Blessed Sunday Action Dorel kay Mr. Beboy Villasor. Kag mama niya and papa niya Joe and Lolita Dialagdon, sis niya si Jenely Dialagdon, kag Jane, Ma'am Vanessa Mayo and Sir Alex Milili Oligo, kag sa talang niya EFC. Helen Sareta, good morning man. Kay Landscape Makilan, good morning Dorel. Watching live from Barangay Matabang, happy Sunday. Okay. Kay Noel Martinez, good morning. Ninfa Ibanez, good morning sa imo. Rodrin Alvarez Bayabado, good morning man. Florencia Villacampa. Kay Joseph Garganera, mayong aga dra sa may syudad sing Victorias. Family Garnera, good morning. Fred Harloyan, good morning sa imo. Dra sa may Dublin, Ireland. May lang ang pagpamati. Florencia Villacampa, happy birthday kay John Raven Villacampa, 4 years old. Sang Purok Mayumulaton. Happy birthday, Raven! Kanami isang yung name, Raven or Raven? Pero daw Raven, ginachar. Glycia Ablas, good morning. Hazel Elemento, good morning man sa imo. Good morning, Action Radio Bacolod from Rizal, Shrine, Dapitan City, Mindanao. Uy! Plan ko na tayo magbakasyon actually last January, pero galing kabudlay sang sang biyahe, sang protocol. Basta blagulpi mag-lockdown kag mabilin ko to. Pero kanami gusto ko gid maglagaw. Isa sa place nga gina-dream ko man kadtoan. Especially ang galing resort nga lipat ko sang ngalan sang resort. Ano galing ngalan sang resort da Miss Hazel? Ang sikat man ba nga resort? Dra sa may ayon sa may dapitan. Lipat ko. Anyway, sige mo na siya. Madumduman ko lang na karon na ano na siya gani man. Basta ka na isang resort. Ara na sa ako niya pwede mambal. Sige lang, soon. Basi pa lang magmayo ang sitwasyon kag makalagaw-lagaw kita, no? Dra sa may, actually ginapanumdum ko siya gyapon. Kasi nung makapakot may load. Charot. Sige. Okay, standby. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last 6:26 Action Radio, Philippine Standard Time, Public Action Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. Naglapaw na sa 3.8 milyones ang kadamuon sa mga nagkalamatay nga COVID-19 patients sa bugos nga kalibutan. Base sa pinaka-latest nga record, nagsaka na sa kabilugan nga 3,805,599 ang nagkalamatay sa nagkalainlan nga pungsod bungod sa mga balatian. Nagapanguna sa gihapon sa may pinakamadamo nga nagkalamatay bungod sa COVID-19 ang Estados Unidos.
nga may 614,984. Nagsunod rin ang Brazil nga may 486,227 nga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Yara naman sa 367,577 ang death toll sa India, samtang 229,821 naman sa Mexico. Nagwaman sa pinaka-latest nga datos nga nagsaka na sa kabilugan nga 176,311,727 ang ginigo sa virus sa nagkalainlain nga pungsod. 160,234,339 naman ang total recoveries sa COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan. Kag sa naman nga sports balita, lunsay kumbinsido nga daog ang nakuha sang Phoenix Suns kag Philadelphia 76ers sa parado nila nga hampang sa conference semifinals sa NBA playoffs. Ginpierde sang Suns ang Denver Nuggets sa score nga 116-102 agud makuha ang 3-0 nga bentaha sa ilang nga serye. Isa naman nga 55 puntos ang ginhimo ng Chris Paul kag Devin Booker para pangunahan ng Phoenix. Samtang balanseng opensiba naman ang naghatag sa pagdaog sa Philadelphia kontra Atlanta Hawks sa score nga 127-111. Naghimo si Joel Embiid sa 27 puntos para pangunahan ang anong kahampang sa 76ers nga naghimo sa masobra 10 puntos. Si Trae Young naman ang top scorer sa Hawks sa ginhimo niya nga 28 puntos. Last size 29 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo Hunyo 13, 2021. Thank you guys sa tarang nga nagupod sa akon and good morning. Glecia Avlas. Yes, Dakak. Correct, Dakak. Thank you so much, Hazel Elemento. Okay, sige. Tonic Nuwalda. Good morning. And sa tarang nga nag-upod sa via radyo, good morning sa inyo. Happy birthday sa tanan nga may birthday mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon